Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Murden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Webes naton nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Yari na kita sa Abril 7 tuig 2022 nga presentation. Action Firing Line. Maulanon ang aton sining tiyempo. In fact, may mga reported areas nga nagtaas ang tubig baha. Dira somewhere in Kabankalan kag si Palay City. I-check ta lang nagkaroon na anuman ang nabaton nga report gikan sa PDMPD. Action Firing Line. Nagabi-abi kita sa aton mga kaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube amuman sa on-air nga presentation sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Pero antes ang tanan, pwede nyo gid ma-share kag malike ang aton program para damo pagid kita ang maserbisyuhan. Unahon ko na'y pagtsakyar sa lakat sa panahon. Advisory gikan mismo sa PDMPD. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ayon daliwat ang tiyempo sa aton sini workaholic nga tagpamuno dira sa PDMPD. We have Dr. Sifar Gerhard Kailian on the line. I-check ta siya. Nano subong ang pinaka-latest sining low pressure area kag mga reported nga mapagbaha. No, kay ina si Councilor Bugtae nagparayag the former councilor and now the head of the CDRMO sa Sipalay. Siling yati may ara, no? Sang mga pagtaas ng tubig di Sipalay City. But we have Dr. Kailian, ni baloon ta na inano ang pinaka-latest about sa LPA. Doc, may gabi sa imo. Mayong gabi action at mayong gabi sa tanan at palamatisang Action Radio. Doc, anong latest? Yes, action at pang aton nga weather report, no? Alas 4 sa sining hapon, ang ating low pressure area gina-estimate sa available data sa aton pag-asa ang nangyayari sa 150 kilometers east-northeast of Hinatuan to Surigao del Sur na may coordinate na 8.9 degrees north, 127.9 degrees east. Kag naka-embed din, kunara siya sa along intertropical convergence zone of an ITZZ. Apekto sa Visayas sa Mindanao. Samtang ang ating Bacolod kada sa Occidental mag-aagom sa cloudy skies, scattered rain showers and thunderstorms. Ini sa ating LPA sa ating intertropical convergence zone on ITZZ, no? Ang ating hangin, no? Yara sa moderate to strong ang pakadito sa east, northeast, east to northeast, kagang ating coastal waters, yara sa moderate to rough na may yara ng 1.2 to 3.1 meters. No? Samtang ating kita cyclone na ginamonitor outside the Philippine Area of Responsibility and stretch na binasang ito, no? Ang yara sa 200 or 2,440 kilometers east of Mindanao, kung coordination of 4.1 degrees north, 147.4 degrees east, no? Naman maximum sustained wind na 55 kilometers per hour, gustiness na 70 kilometers per hour. Ang movement ni is west-northwest at 15 kilometers per hour. So, muna subong nga kung lakas ng panahon large, no? Yes. Why isang mga lugar nga sa masunod nga mga inoras nga posible mag-experience sa madamol na naman nga ulan, Doc? Actually, sunod na may ara kita kami ng mga reported studying. So, ang i-attribution si Palay, sa tubang kuno sa nila public market is about ang ating mga drainage system. Amon na nagdakuan man kami, no? Publicity kami, when may ulan, no? Ang atong mga drainage system dapat pinakuluan din natin.
ang mga Okay. waterways and preparations. Again, no, even now nagawid ka na ang La Nina, but still nga amoy ini ang sulit sa black sunod ng bakit sa nagigasi mo nga amoy ini ang kwarisma ang may La Nina or wet kwarisma, no? Sa sulit na tempo, no? Ang sa Kabangkalan, wala pa kami kakuha sa reports din, no? Yung ilat sa pagtaas ng tubig. But ang Okay. atong talay, nag-subside naman ito. I see. At least why mo sa reported nga nahalitan or persona no nga tinalitan bangod sa pag dalom sa tubig. As of now, as soon as wala pa kita report nga na baton, no? Para sa mga nagahalitan o na mga tao nga na apektuhan sa sini nga pag-ulan. Again, ang ating pag-ulan, nagalawig man ng isa sa ka oras. Isa tugtog 2 ka oras, tungkol din siya isolated range of thunderstorms. No? Okay. So, back then again, ano nisa nang hindi man kita kikita, zero visibility man sa akad, no? So, ang traffic natin, especially from north to south, no? Or sa south dahil, pakadto ka din sa Bacolod, lang madulo. Hindi ka na nakita sa windshield mo, no? So, dapat masalo ang kanan para sa mga pag-ulan. Correct. No, kag ti bisan Wyman LPA gani if you remember atong sa Northern Negros ng ligad nga naglinapaw man tong tubig da sa dalan, Wyman to LPA gulpiada man to kag dupugada malang ang nalitan sa to hindi magani hamak dok no. Yes, usually ang aton problema pareho mas una sa iba, no? Ang aton mga drainage system abi action art, no? Hindi ka na ma-monitor this, no? Kag ginanglan ng waterways, dapat ipandinluan gid naton para ang pagbaha, no, maaton ma-prevent, no? Kay kung matinlo man lang aton waterways, dasig man lang subside ang aton nga tubig, no? Kag madasig man lang siya nga mag-receive, no? Okay. Aside from the LPA, kundi may ginamonitor pagkikita nga isa ka whether the storm turbines actually the tropical depression sa outside park, kumusta? Subong anong latest sa iyan ni Doc? Okay mo ni siya, no? Ang 2,240 na kilometers na halin sa Mindanao. But again, ang ating living ang yang projected zone based sa models, no, sa international model, kita namon di nga daw mapasaka ni sa mga record basin isa magsulod sa pa. Kabay pa. Bo, very good. Inang development. No, at least, basi sunod nga simana, maumpawan kita, no? Pero ang LPA niya, estimated, saan ni siya matunaw man? Bulugan tayo ng dalasan kay, I think, no? Basi, siguro, matunaw. Sa kaya daw kadugay, naging siya pag sa Mindanao, kag diri sa Visayas. Kaya ang ano lang actually na dugay siya, because na-embed siya sa intertropical convergence zone. So, sa intertropical convergence zone, ang hangin nga mainit, kag mabugnaw, nag-converge, no? Kag nagapahatag man sa iya, sa iya nga pwersa, na hindi siya madali-dali matunaw. So, dumaten pa siya sa mga taltalaw? Actually, nang ganito pa, bati ang aton nga summer, no? Wet summer, no? Kung nga aton nga pag-silver sa aton nga aton simansan. Aha. On that note, Doc, salamat gid sa aton sining mga kaakson, mga mangingisda, ulualigmat ng gura, no? Safe man gaway, magid advisory nga taas ang balon. Yes, wala kita sa gale warning. So, wala man kita sa advisory halin sa pag-asa sa para sa ating maritime. But ang tulisiyang, outside tulisiyang mo to ang rough to very rough. So, may gale warning. Pero dito sa inland naton wala sang gale warning. Okay. On that note, Doc, salamat gid sa time. Mayong gabi, kaghalong gid permi. Yes, action art sa ngalan sa aton Provincial Disaster Risk Reduction Management Chairperson, Governor Bong Lacson. Madamo gid salamat kag mayong adya. Mayong gabi sa tanan taglamati sang action radyo. Action Firing Line. Ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Zifar Gerhard Kailian, gina-consolidate pa Manila. In fact, ang Island Ring report kay at least wala pa sang reported nga mga nahalitan nga personal or individual, no, dira sa area sang Sipalay. Although nga may mga pagtaas ng tubig, ako pag-agi to nagligad bala ni Odette,
ang Sipalay City sa mga interview ta sa itong mga nalabutan sa baha kag naka-eksperyensya. Dumduman ito nagsalalaka sa lubing sa uli nakita niyang iyang pamilya nga ginaanod. Do ma-imagine ko pa, no, do hindi pa mapanas paminsaron ko ang eksperyensya sang isa kalamharon nga nagka-survive nga naglukso sa iya para pangitaon ng pamilya niya amo nagkabudlay kapin pagid kun gabi magtaas ang tubig baha. Action firing Wala line. natin sining nga rekomendasyon kaganga kon panugyan masami sa mga tagpalamatita basta gani nga maulanon ng tiyempo, LPA man, ITCC man, bisan wala pa sa bagyo, dapat aligmat gid kita. Lantawon tagid sa mga nabukid nga porsyon sa aton mga lugar, basta gani didto nagatupa ang madamol nga ulan, ma-expect gid kita sa posibilidad nga magataas ang tubig baha. Action firing line. Amo man ang i-follow up ta karon dugay kay may report nga nabaton diri ang news center sa Action Radio Bacolod nga dira sudad sa Gabankalan may pila ka mga areas nga daw hindi matabok pa kay nagdalom ang tubig. Pero base ko nag-subside naman bangod nga naggabi na kita. Ang alalungan talang kay Kumo manuggabi subong o kadto na kita sa pagdalom sang kagabihon. Ang isa pagid nga dapat bantayan ta kay karon although hindi gid man taas ang taob do mga 1.5 sa kagahon, gamay lang na siya. Pero kung magsugataay bala sang tubig, no? Nga nag-os-os salin sa bukid, amo na ang delikado. Action firing line. So kung ara ka nag-i-star sa mga danger zone, nag-i-star ka sa riverbank, sa kilid sang sapa, aligmat gid agud ibitar sa anuman nga disgrasya. Action firing line. Ano ang pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon na gabi about sa baha ni dugay-dugay unahon ko niya para at least kay diretso kita gilayon. I-check ta Vice Mayor Saiko na dudugay sa Kabankalan City kung ano ang nabaton sa iya office nga report nila kag kung anong sitwasyon na sa ila lugar. Action firing line. Pagluwas sa sining mga nagluntan nga pagtaas ang tubig baha sa Southern Negros, ang report nga nakuha namon Kabankalan palang kag Subongban ang area sang Sipalay i-check ta pagid ibang mga LGU karon. Pero ti may sunog pagidyagina nga nagluntado sa munisipyo dira sang hapon actually siya nagluntad dira sa Isabela. I-check ko na karon kung anong detalye ano na ang resulta sa investigation kay sa Office of the Mayor nagluntad ang ining sunog. Action firing line. Ano bala ang extent sang damage sa gintuga sining kalayo or sunog? Action firing line. Dagang kausa sini sa investigation sa Bureau of Fire Protection na gintry namon kay ina makontak pagi kay Akson Jan Diaz ang Bureau of Fire Protection sa Isabela pero hindi pa sila makahatag sang detalye. Action firing line. Ano pagid mga balita ta? Oy, ari ay kundi sikat nga singer sinoblaway kakilala kapin pagid luwas abi sa mga millennials nga subong lain na yamo tiktokers na ni sila. Daw lain na nga mga music ang ila sini nga type sa mga millennial subong pero basta ganing edad puro pareho sa akon or basi may mga medyo naulihi pa nga mahilig sa music. Isa sa mga singer sa Pilipinas nga bantugon amo si Freddy Aguilar. Tanan kita halos kakilala nga may mga edad-edad niya. Ti si Freddy Aguilar damo sang kanta nga nami ito mo. Actually ginapatukar ko nagyapon sa balay kon ako lang. Kaya nanamian ko gyapon sa iya sining nga mga kanta. Dumduman niyo si Freddy Aguilar kundi may mga jingle ni singin pangubra, tiyempo ni President Duterte nagkanta siya. Ang latest sa sining eleksyon ang kanta ang jingle para sa kay Manny Pacquiao nagkanta man siya. Kag madamo pa nga si Freddy Aguilar amo ang singer, isa sa mga composer and writer nga sikat nga naghimo sang mga ambahanon pero ti lain niya ang ambahanon gid nga inang for all generations and for public consumption purposes. Lain man niya ang jingle nga ginagamit sa eleksyon. Action firing line. Adyos na no imo nga maging kanta si Freddy Aguilar nga isa ka jingle for Bacolod City
in favor sa kampo ni mayoralty candidate Albi Benitez and Team Ascenso kag aktuling tituluyan daw wakasan ang krimen. Wakasan ang krimen. Di may kriminalidad gid man aktuling nga nagaluntad mo, hindi mo na malikawan sa isa ka dako nga syudad. May krimen ganing atos bukid galuntad pinatsanay. Ti kundi nag-react man ang Grupo Progreso kay daw ka malisyoso kag daw hindi kag propaganda gid ang gwa niya sang kanta ni Freddy Aguilar. Action Firing Line. Pinalabadian sa Action Hotline si Patrick Lacson kag Dr. Chris Surungon sa ilang mga panindugan angot sa sining kanta or ambahanon ni Freddy Aguilar. Ang BCPO nagpalayag sa pagkadismayaman kay siling sa BCPO siling dali lang sa bilog nga Region 6 kon crime rate subong pagambalan uy nubo kami compare sa other cities and municipalities. Action Firing Line. Sa bilog nga Region 6, tuman ya kanubo kami di or mayara kaso. Pero hindi ya paryosina nga daong gwa nga grabe naging kriminalidad sa Bacolod City. Action Firing Line. Ay, berti man si Ka Freddy, ang yakanta naging kontrobersiya sa politika. Now, ti ibaluon ko na karon Aryo, kung nabatian naman ng duha ka kampo, hindi man nato ni ma-interview dali-dali es Freddy Aguilar, may kun si Dale Salazar kay may contact number ni sila bangod ti kilala yang ara sa YouTube naga vlog ining si Action Dale, kilala siya ni Freddy. Ti pero sa akon bisan ni chat ko ni guro hindi ni siya mag-accept sa mensahe ko. Gusto ko tani pa mangkuton si Freddy nga nagubra kasi na Fred. Kasi kung si Action Fred ang mabatian ng guro, basi mambal siya, oy, pare, papa-interview ko Action Firing Line. Pero i-check ta karon sa taga-Comelec, may ara pala guidelines yun man. So mga jingle ni kinanglan, sa jingle mismo, hindi malisyoso, hindi kung ano dira, kundi para lang gid promotion sa kandidato. May mga regulasyon bala na, or bas, may ara dapat sa guidelines, nga pag-sundon. Action Firing Line. I-check ko na karon na sa Comelec officer diri syudad sa Bacolod, the plus, ariho, wayuntat yapon nga operation sa Shabu sa Bacolod City. May operation na naman mag-live-in partner na kuwan sa masubra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang Shabu sa Baybasta. Action Firing Line. Ari pagid. Kundi ang balita sa nasyonal nga at least ginatag ang green light sa Commission on Elections nga pwede sa gihapon mapadayon ang fuel subsidy program para sa mga driver sang POJ, driver sa mga tricycle nationwide. Action Firing Line. Di ang opisyal diri sa Bacolod nga Committee on Transportation nagalaom siling nga kabay pamahatag na ni sa mga benepisyaryo nga lehitimo kay ti kabalo ka bisan sa listahan na iniho daw iban kuno nga operator nga way niya sa ila ang ila sining nga mga salakyan kay nabaligya na ay do sila piyang ginatagan yapon sang ayuda. Action Firing Line. Amo ni kung kaysa kay maayo ang purpose sang programa, pigaw galing ang sahi isang implementasyon, tingwa niya, resulta nada. Action Firing Line. Kung inaman do hindi manusto na. I-check ta lang na karon kung ano ang mapalayag diri si Councilor Dindo Ramos. In fact, may mga 6,000 or 5,600 ka mga ngalan sang mga sa tricycle nga ginpadala na sila dito paagi sa DILG nga muning gintapban sang national government sang DOTR kag LTFRB para sa fuel subsidy. Action Firing Line. Kung si Al Ramos siling galaom ko nga tani magtupa na ni o kung mabato na sa mga benepisyaryo. Action Kung Firing pamasiyan mo Line. ang transport organization, daw ginbali, wala yes ang national government kag LTFRB Region 6 ang mga Bacolod noon kag Negrosalon sa hanay sang transportasyon. Action Firing Line. Amoy na sobar ang bilang madalag ko mga balita tutukan ta diri sa inyo palatuntunan Action Hotline kag report karon ni Action Marlon Hinubiya gikan sa provincial capital aton manina hibaloon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Pero bilang sugpon sa ginahatag advisory sa PDMPD, i-try naton nga masugilanon
si Mayor Bibing Saikop, Mayor Pedro Saikos ang Kabankalan. No, kay ti baha niya budlay nimo. No, kapin pagid kun nadubuan ka kag matrap ka sa baha kun sa mga lugar nga mabudlay ang imo alagyan, amo na siya ang problema kon dulom na. Inang nagapagkadto na sa pagdalom sa kagabihon. Di mga reported nga areas dira somewhere in Kabankalan nga may pagtaas man sang tubig. Tinano na subong ang update, no? Kung bala nag-subside na, kay kabalo ka subong ang ulan, hindi kay mga sige-sige. No? Kung may ara gani isang rainfall advisory or forecast, nga ginapagwa ang pag-asa, di gina-expect ina nga nagalawig 1 to 3 hours. No? Ang pinakalawig, 3 ka oras. Pero kabalo ka kung gulpiada, ina nga magtupa kag madamol sa bukid, amo nang delikado mo. Tiambot kung bala, nagresulta bala ini sa madamo nga mga nahalitan, may mga evacuations bala nga ginpatigayon o forced evacuation. Kay di ini importante kabuhi ng ginistoryahan tiya. Kaso kung may ara sang pagdalom sang tubig, tiya mga tao, kapin pa kung may mga tigulang, mga senior citizen, may mga kabataan, di kung malang-alang matrap kay imo sang tubig ba, di kundi budlay sa inyo sa pag-transfer in case nga may ara sang pagdalom gid nga magkalalabot karon mga puloy-an nila da. Action firing line. Di kabay pa hindi masulit atong ginagyan ni Odette nga ginbuligan na sang gobyerno, ginatagan na to sila mo sang bulig nga magkapatigayon sang ginatawag naton nga recovery. At least makakuan sila, makahimo na sila sang pagbangon. Di kabalo ka mo lang ning malain galing, no? Kung may ara bala sang kabalo ka ang bagyo ni kada tuig igo sa ton pertikdamo imo sobra 20 gani. Ti kon may ara na sang pagigo sang bagyo, kada tuig tanin antisipar ini sang every LGU kabalo silang inang lugar masami ginabaan, damo dabing nagailistar. Ang isa tani dira nga plano sa national government kasi iluhon na sila mo. Dumduman ko sang una PCUP, isa sa nagaprocess sini kag nagabulig nga mabutang sa isa ka lugar nga safety ang mga pumuluyo layo sa baha. O amo na kun tani galing kay tidaway man ginasapak sa mga LGU ya. Tiyamakon mo buligan for recovery program. Hatagan mo sang inog patukod sa puluyan magkatindog liwat. Ti din sila patindog, why mo sila luti nga ila patindugan sa puluyan. Kundi balik sila sa mga lugar nga bisan delikado, dito sila maobra liwat puluyan. Action firing line. At least, ilaya balay bala, bisan hindi ila luti nga kung kaisa, nagasquat malang mga pumuluyo. Amo na kung tani mo, siling ko, baw kung nabilog tani nga mga LGU, may ara gid sang nagkaigo nga plano, nga hindi lang bala nga ipabalikon mo lang tao da, atagan mo to na ayuda, pero dito may sagyapon sa delikado nga lugar, ti pag-abot sang tigululan nga tiyempo or mabagyuhon nga panahon kay sobra 20 gani kabagyo every year ang nagalabay diri sa Pilipinas, babalik-balik lang kita sa istorya nga liwat sila nga mahalitan. Action firing line. Amo nang pinakasubo. Anyway, i-check talaga no kay daw why gid subong pa hindi pa available daw si Mayor Bibing Saiko kag o Pedro Saiko sa Kabankalan kag sumungban Councilor Bugta dira sang Sipalay City. Action firing line. Now kadto ko sa sunog, no? Anong nasunog sa munisipyo to? Basi kun may ara na sang latest kay ang Bureau of Fire Protection actually na kuhaan naton asang kuan mo na flash naman kay ina diri sa Action Radio Bacolod kag ang ang initial nga information nga nagkuha naton ga sa mayor's office mismo ang sunog no dira nag-umpisa ti ano kalapad ni ang nahalitan ni man dira sa Isabela kag nasunog nga mo ning nagainulan ang tiyempo subong bala resulta sa short circuit. Lalo ang investigation sa Bureau of Fire Protection. Action firing line. Ang Bureau of Fire Protection, hindi man na siling insigida mabalaan dayon nila kung ano ginang reason unless nga may aras ang witness nga nakakita nga mo nang
mahatag initial info sa Bureau of Fire Protection kag subject pa ina sa verification sa BFP. No, pero kung mag-amo niya, medyo malawig-lawig naman ang mga inuras nga nakaligad, amutan no dira ang na kuha na nga information sang mga opisyales sulad sang Isabela o banwa sang Isabela. O kumusta dira? May ara bala sang kalitan? No? Pila lang damage sini, may mga dokumento bala nga nagkalasunog. Action firing line. Ano nga nagainulan na may ara pa gyapon sa sunog nga nagaluntad. Ang sunog, hindi man lang na actually nga nagainit ang panahon. Although nga kabalo kita, nga ragid man masami mo, ang sunog nagaluntad sa bulan sa Marso, ining tiempo nga tuman iya kapaang sang temperatura. Online sa firing line. Pero mga kisayod kita abi kung anong initial nga nakuha na nga information sa Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Isabela. We have FO2 Kusas on the line. Sir, mayong gabi si Action Art live kasumong sa Action Radio Bacolod. Good evening, Action Art. Yes, sir. Ano ganing first name naton, Sir Kusas? Henry, sir. Parang sir to Henry Cosas Jr. Okay, engineer. Bawo to kayo mo si Action Henry Spulgardi. Anyway, sir, ano ni man ang nagluntag nga sunog? Anong initial naton nga nakuha nga information? Ang nagluntad ang sunog, sir, mga sa 5.20 isang hapon din, ha? Aha. Ang involved din, ang Municipal Hall, Typical Lake, sa Mayor's Office. Sir. Okay. Kasunod na-fire out ang nasila, mga nasinto 50 sa hapon, sir. So medyo, kung 5:20 siya nag-start, no? Okay. Ang 5.20 sa ganito, sa Mon, sir. Pero 5 minutes sa similid, sir, ang ng kalayo. Okay. So 5:20 na baton yung ang report nila, 5:50 na fire out. Oo, sir. Sir Kusas, ano ang latest kung ang initial investigation, ang result, anong damages diri kag nagsailo pa ni may iban pa nga opisina nga nalabot sa sunog? Ang ano lang, sir, mga kaluyan, ang main topic lang ang natugnog, sir, why naman naglapas kalayo. So, wala estimated damage, sir, initial pa lang ni mga more or less 100,000, sir. 100,000. So hindi giman totally destroyed ang opisina sa mayor da? Hindi man, sir, sa mayor's office lang na ano, kay amo na naka-force, sir, ang mayor's office na. Okay. Why gin man, sir, ano man, the time, why na sa mga tao da? Kag nano ang gintunaan sa sunog, sir? Bali, under investigation pa ni sir, kay medyo dulo naman kayo na gabi ng bigyan, under investigation, sir. That time, sir, sa nagluntad ang sunog, gaulan man da sa inyo? Sir, basko kong ulan, eh. Okay. So anyway, subong 100,000 ang initial ninyo nga estimated damage. May mga dokumento nga nagkalasunog, sir? Posible, sir. Posible. Kasi mayor's office, may mga documents na nakunta sa kayo. Okay. So mga papeles, mga papel guro ni amo ning una gingalamunon sa galayo, iya mo? Okay. Yes, sir. Okay. So, maki-update lang kami sa imo FO2 Henry Cusas Jr. sa latest niya. Kung may result ng investigation nyo, at least nangin na fire out na, okay na ang sitwasyon dira sa area sang Isabela Municipal Hall. Yes, sir. Yes, sir. Salamat, kid. FO2 Henry Cusas Jr., sir. Thank you, sir. Thank you. Salamat, kid. Good night. Good night. Action firing line. Si FO2 Henry Cusas Jr. ang arson investigator dira sang Isabela Fire Station sa Bureau of Fire sang Isabela. Angot sini nagluntad no mga 5:20 nila na baton ang tawag sa Bureau of Fire dira sa Isabela. 5:50 naman na fire out. No, ti medyo dasig man ang pag-responder kay lapitan na lang Bureau of Fire dira kag ang
banwa o kun munisipyo sang banwa mo. Action firing line. Pero as to kung ano gid ang gintulaan sa sunog, hindi pa subong ma-determine and under investigation pa. More or less, ang resulta o kalitan sa sunog, nagdangat sa 100,000. No? Na muna ang inisyal subong nga nakuha o kung napalayag sa Bureau of Fire Protection. Action firing line. Isundon ta na, no? Kay kabalukat yung sunog ni why siyang makabal kung saan o magigo si mo. Ang sunog kung kaysa naghalila na sa gamay nga i-grab sang kalayo halin sa kuryente man o halin sa posporo, halin sa lighter, pwede tunaan sang kalayo, no? Kag kung magdakop na sa mga material nga madasig masunog, tiyan mo nang tunaan Action sa firing mga line. balay nga nagkakalasunog sa mga commercial establishment this time ati munisipyo ang nahalitan sang sunog. Action firing line. Tiwalaton lang na sigurado magapagawa man sang report ang opisina sa alkalde dira sa Banos ng Isabela kung ano ang mga nahalitan nga mga records sa iya talatapan. Action firing line. Ang grabe ba? Amo ning inulan po sunog yung una naton nga balita karon nga gabi. I-check tala na karon na, no? Kagdugangan tani ang aton mga talakayan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako. Ako naman action art tay hupon. Action firing line. Tadbay mga mo karon ha kay may aras ang ining reported balang pag tiniruhay o shooting incident or shoot out tira sa may area sang isa ka subdivision rin sa Bacolod. Ano ang madalong mamotibo sining nagtiniruhay kuno nagasakay sa Ford Everest kag gray nga Toyota Vios. Tinagluntad ang insidente kay inasang udto tuway dinamdahom dira sa City Heights subdivision. Di ang City Heights ni lalakturan mo halin ka sa NGC kundi dira dapiti baluon ta na sa report sa patrol karon. Action firing line. Why man sa tagreklamo nga nagpadulong sa Police Station 6 kundi mga residentes lugar to nagdulong sa mabasiyo sa 45 caliber pistol sa otoridad. Nano to sila ilaya? Amo na ni nga may kumelek gun ban kung way ka pusil ang may pusil ka subong way exemption di mo dapat pagdalon. Action firing line. Kaso nagpinagusto sila iya bitbit armas kag nagtiniruhay pa. Ambot ko man pilason. Basi tiruhay way guay. Action firing line. Tikon way na sila iya pagilinlaway hindi man naguro magluntad nga maniro kay mo iya ka magtiniruhay sila mo. Action firing line. Involved dito ibaloon ta na karon basi may latest update gikan sa Police Station number 6. Action firing line. Luyag mo action hands nga magsweldo 150,000 pesos kada bulan. Ang Sineco nga pangita General Manager. Apply sa niya to. Mga qualification tinamo mas lagi na require. Grabe galing sweldo sa General Manager sa Sineco, no? Bahaw sino di ang maka-apply nga mabato na ihan man. Action firing line. Alex Montesa, may gabi si mo, sir. Thank you gid for listening. Saling nga ginatambyaw ilang kuno si Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo sa Minnesota, kag Ma'am Jinky Dalagdon sa Phoenix, Arizona. Action firing line. Alas 7:51 na. Now, katuan ko lang ning isabla ka ba siling ko si Freddy Aguilar kunmigo mo gali kay siling diri ni ang kandidato blas pagkakonsyal nga si Patrick Lacson kay ina sa interview sa Action Hotline siling niya libre niya way niya bayad si iya. Action firing line. Di ka balaw ka si Freddy Aguilar. Freddy Aguilar nasaya mo sa larangan sang pag-amba hindi niya mawigit sikat kag kilala. No, Freddy Aguilar. Action firing line. Siya nagkakanta sang anak. Ano pa ganing iba nga kanta to? Damo ni siya kanta mo? Kutabato. Damo ni siya magkanta nga nangin sikat. Diyos, kumanta karon si Freddy Aguilar.
para sa politiko kay hindi lang ni first time nga nag-ubra sa daw jingle kag kay presidente kung ginkantahan niya magani na mo ginobra naman ang bahanon si Manny Pacquiao may araman tidri sa Bacolod nakalabot niya si Freddy Aguilar kubra ka kanta di ang lain kay nagreact ang grupo Progreso niya din di amuaw do ka malisyoso do daw lain niya ang kontenido sa niya sining nga ginadala nga ang bahanon. Action firing line. Bisan ang BCPO nagpalayag man sa ila pagkadismaya. Ang normal kag ang halin sa unan andan ko basta jingle sang kandidato, more or less ang ekspektaron ta iya puraw na kaayuhan kag mga plano niya kag kung sino balang isang kandidato nagpapili do amon ang kaundan sang jingle mo. Iban ganino bra nila na nga daw kadansable ang beat balado masaot ka. No? May ara man nga chat-chat kung ano dirahi, kung ano yung type mo. Depende sa kaobra ng jingle mo. Action firing line. Hindi naging kontrobersiya ho. Siling ko hindi man siya lapakon kiti election time subong normal malang na. Pero ambot di baluon kubis kumilek. May arab la regulasyon ginba no may kasuguan nga dapat sa pag-obra ng jingle may sundon man ang kandidato. Online sa firing line. Ayo kita abis ang opinion kag subungban palayagikan sa COMELEC. Joining us tonight is Attorney Revo Sorbito, ang COMELEC officer sa COMELEC Bacolod. Sir, may gabi sa imo. Hello, Attorney, may gabi. Hello, Art, may gabi, no? Kag may gabi man sa para mati sa imo na programa. Salamat gid Attorney, siling ko mamangkot lang ko ay partibla sa mga jingle ni ano man, may guidelines kayo man lang. Kung mag-ubra ka jingle, dapat sa kaugalingon mo lang kag, may mga guidelines sina? Well, actually, ito ba, sa tama, no, ang mga balita, no, for the since yesterday, no, regarding sa issue sinisang jingle na din, allegedly, din ubra ni, naging kanta ni Freddy Aguilar, and also, allegedly, para sa kampanya no ni mayor candidate former Congressman Aldo Benitez. Well, number one notion ay of course ang jingle is part of the campaign. So but sa akon nga na dinbasa din pabatian di ako dinbasa ang mga reaksyon sa mga especially sa BCPO though wala man actually personally wala man actually si maginatumod na personal na kandidato no kung para kontra o kung para pabor ang iya nga jingle no okay. So however of course we discourage ang negative campaigning but this afternoon I also read the statement of the BCPO spokesperson Colonel Agabana. And nabasbasahan man naton na why man sila no personally ang BCPO why man sila nakita na pag makalain no sa PNP diri sa Bacolod no amo nang last ko nga nabasa ang article. So but of course there is no actually ligahan pasul regarding sa kampanya sa jingle na pakalain. But of course we discourage negative campaigning as always not only sa local but also sa national na campaign activities. I see. So there is no such regulation nga dapat amo ginasundon nga dapat amo lang standard kundi kung magampanya kaya kung magamit kasing jingle para na lang mayo guro positive lang para sa imo do mo lang na guro attorney no. Actually action art no it boils down no sa ato nga moral obligation as candidates no na magkampanya positively. No, hindi na niya actually kinalan pa na natin butangan pag sa mga rules ng mga musil na batay. Gani so, man. Ikaw na lang niya kabalo, dapat kabalo ka na sina na hindi kita mag pakalain sa aton na kontra sa politika. Ang nang nasiling na natin nga kung gusto kaya magsanag. Pasanagon mo lang yung imo suga, hindi ka lang mamatay sa suga ng iban. Correct. Iti ko patyon mo pa na yung suga sa iba nila, ina ng istorya, panghingabot na ng imo ya? Yes. So, pasanaga lang na yung imo ya nga flashlight na ya. Mabakli lang na ya daw taas-taas nga wattage, sabi, no? Hindi ko lang yung patay sa iban, kahit ikalaway na, no? Sila ko nung nagasadya ang Bacolod City election samtang nagilapit ang May 9 now?
Yes, and then I would like to mention also, kung may ara magidya sang negative campaign, no, again, it goes against, no, sa imo pinirmahan sadto sa peace covenant na nagpromisa ikaw nga mag-conduct sa imo kampanya, no, nga fair lang, no, kag just, no, para sa tanan nga involvado dira. Aha. Unless siguro kung inang kanta ni Freddy Aguilar, allegedly si Freddy kuno na siya da. Kaya way pa ko kabati actually gid sang kabugusan nga kanta niya. Kung ginapatukar o kung ginapalibot dira sang kung sino ang kampo ang ginadedikaran isang iambahan nun, that is another thing. Pero pamatyagan, kung duway ni ginapa-play nga music, kundi ara lang yan social media doon naglaptop mo. Yes, so art, no, in fact, even me, way pa ko kabati isang bilog na nga kanta, no, kasi ang gwa gani again, no, again, as I've been saying, kung may ara kita sa mga reklamo, parte sa mga unang kampanya, dapat file ka mo kaso. Hindi kita magkadto sa social media. Kaya ang social media, again, mabalik naman sa sinasa kutso-kutso nga istorya. So, kung may diferensya, kung may makita, ang muda nga labag sa aton nga lagi, sa aton guidelines, no, you file the appropriate and the formal complaints para again, ma-action na natin. So anyway, dra nagilang man ko siguro hindi man interested pero dapat mapabalot ang publiko kay ti kabalo ka ang medium, ang social media ni purtik dasig pag laptop la niya compare sa mga mainstream media nga kung kaysa perdi pa kami nila sa padasigay pagpalaptas ang mga balita attorney mo. Yes, sakto na kay atuloy aton nga norm, aton nga legal, no, aton nga regular media. Before kita kapagwa ng balita, gina-verify natin, gina-validate ay natin kung tuhod, no? Kasi ang social media, whether tuhod or hindi, share na yan nila. Ang makabasa nga daw, why man niya mayo pag hindi, pati na yun sa ilang mabasahan. Correct. Ang aton din yung nagabulig kita tani to maintain the honest and fair election. Pero ginapanami nila na simbugan ginsan daw mga kung sa mga pagkaon pang ginaluto, mga panakot bala guro para ginadugangan nga magkahang bala may spicy guro Ati actually right, kabay pa nga astara na dira, no? Kabay pa nga hindi ita maglabot sa sobra pa dira nga mga insidente, ang una ganyan ang ginambal ko man, no? O hindi manggit naton mapunggan ng aton lawas, no, nga magkampanya sang negatibo. Kabay pa nga hindi kita mag-escalate pa na sa mga seryoso pagid no nga mga insidente na magtuga no sang unsafe na conduct sa atong election sining Mayo 9. Yes, sir. Sir, i-follow up ko naman lang kay daw today na itong katapusan nga training sa mga Board of Canvassers and you did mention sa last na previous interview natiway na kamo sa mga forthcoming trainings? Yes, last today we ended the last day of the training for the Board of Canvassers. So we are just again preparing na naman ang mga election forms and supplies, no? And then we're waiting for the vote counting machines to arrive para sa May 7 aton nga final testing and sealing. Why pa man ni attorney sa nag-request nagpadala sa Provincial Election Office nga ti may VCM roadshow sa mga sectors dira or organization? Actually, damo na nag-inquire sa aton and then we already advised them to file a request. No, but they said they will file a request, but as of now, wala pa kita directive coming from the Provincial Election Supervisor's Office na mag-conduct ng roadshow. No? So, ginapabot pa na natin na. No? Kaya kita willing magkita mag-conduct na ng mga aktibidades kung silanlanon. Yes, sir. So, good luck sa inyo. Kabalo ko, buwas nga daw biyernes sa munang schedule sige-sige na gyapon sa Comelec Bacolod. Yes, and kabay pa, hindi lang mag-ulan. No? Kasi kung mag-ulan, hindi kita ka-schedule. Kasi hindi naman kung di buta nga itong mga staff, no? Ang ilang health man, maapektuhan man, especially nga pakadto na kita sa last lap na isang atong preparasyon para election. No, so kabay pa ko magmayong sin buwas, ma-continue.
Alas 8:02, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Ang inyo firing line. pamatian mo si Attorney Revo Sorbito, ang COMELEC officer sa siyudad sa Bacolod. May mga ginkuan siya, no? Actually, update, tapos ng training today sang iyasang Board of Canvassers. Balikan na lang siguro to, nautod siya. Para nga makuhaan lang sa parting shots niya, no? Kag mensahe. Grabe, no? Sadya ning jingle ko kaysa. Sa uli, kung abi mo kung matabo na sa uli, kag sige-sige ni siya, abi, ang kwa sa uli, namobrahan mo yung jingle nga tinuntong kontra mo kang magsigi tingog. Ako actually hindi ko favor sina mo. Although nga kung lang tawon tati, basi tuon nga iyaman na yan ni Freddy, lang to kabubuton nga nag-ubra, pero anong gadgad ni Freddy Aguilar mag-ubra kanta yaman for Bacolod City? Action firing line. Respetado nga singer ini, although nga ti may mga kontrobersiya man siya nga personal ginatubang, tilain na iya no, lain niya kun sa publiko kasi politika na mo. At ini sorry ginautod linya ta ang parting shots mo na lang sir, halong gid kag kabay pabuwas hindi magulan na. Yes, Action Night, no, and again, kapasalamat ako sa Action Radio, sa imo, sa ibang pagkakatapos sa media, gatag sa itong termino oportunidad, no, wala mo sa itong mensahe sa pamuluyo. No, so once again, we're more or less 30 days na lang, 34 days to go until mag-election kita. So I hope na itong mga kandidato, supporters, continue na maging matawhay lang ang pagkampanya. Buligan kita, no, to achieve a safe and secure elections this year. Yes, so maraming salamat, mayang gabi. Mayang gabi man. Action firing line. Attorney Revo Sorbito, no, ang COMELEC officer sa siyudad sa Bacolod. Tiyan mo na, I do agree with Attorney Sorbito nga ang mga jingle is part na siya sang campaigning sang kandidato. Now, nevertheless, ang claim sang piyak sang Team Albi nga Asenso nga way man na ginbayaran sining kaina ni Sir Patrick Lacson yung way na ginbayaran, yan ay kabubuton nga kanta. Tigaling mahimo siya mga kanta nga amo siya na blati lain niyang pag-intindi sang piyak. No, ti amo na kung kaysa ti election time ini mo. Ti kundo hindi kay favorable si imong kanta to kundi daw maingos ka man. Action firing line. Pero dapat guro i-avoid na lang niya. Kung ako hindi niya madala sa kulukanta, no? Hindi niya madala sa kulukanta kay ang pagserbisyo niya sa uli, hindi man niya kay pagi sa kanta. Action firing line. Performance based ini kag kung paano kamo mangin honest kag paano niyo panindugan ang inyo sining pagserbisyo kag commitment sa tao. Amo na yang gina-expect naton sa uli to deliver basic services and a real public service ang ginatawag. O tigaling normal ni saya. Ang hindi lang normal diri nga kumo nga duay makukabati no sa kadugay nga di may kulukalan nga gamay smisis. Damo maglalabay ng mga jingle, duway pa kubati na siyang tingong ni Freddy. Galing kay Tiara social media, naglapta mo, pa-reaction mo, kung basahon mo, purti, kadamo sa mga reaction, ti-relax lang ka mo. Kung may aragin man nga para sa inyo do hindi maayo, pwede ka mo kareklamo, file ka mo charges, kung may basihan nga mag-file charges. Tiyato bango na naigaling kung sinong inyo pa sa kaan kaso da. Action firing line. Dumduman ko sing una gani hindi adri sa aton sa Negros, tabok dagat nga isla to ang eleksyon ganito sa ilaya perti mo. Iway pa man to social media pero sa una istorya sa akon lolo siling ya may ara gani sing una di sa tabok dagat dito basta sa Iloilo dapet. Gagandidato ya aksyoninre ga kampanya sa entablado balbalya kontra ya siling ya si Kuana ang kasumpong ko sa eleksyon wala masirkom. Amo na yung isyo sa kontraya. Pag nasunod, law bumalos ang kontraya, nagkantos lugar itong dito yung ginambal, silingang ginhambal sa akong kasumpong sa politika, inatanan, lonsay, aligasyon, kag patalang. Bisan pa mangkuton niya pa asawa niya. Tengwa sila nga, kung mo nakita sa kontraya sa politika sa asawa sa iya kontra nga ang iya ay kalain action firing line. Hindi na gusto guro ang aton diri ibutang ta sa level nga kasay isang kampanya, no?
nga hindi mag-amuni pero ti siling ko mo madugang ni sa kasadya sa politika. No, kabay pa mo lang na tani, plastar ka mo sa imo plataporma ng gobyerno, kung ikaw mayor plataporma ang kinanglanon. Kung ikaw konsyal, hindi mo yung kinanglanon ganing plataporma, gin mo kayong platform of government, iya sa mayor niya kalabanan, no, ang amo nang iya plataporma, kung blaupdan sa kandidato na nga nagapatis plataporma ya, kay kung ikaw konsyal lang, hindi kayo kapromisa mga hatag kung ano dira, kay way ka man niya kaugalingon nga pundo, unless kwaon mo yes kaugalingon mo nga kwarta eh. Action firing line. Correct? Ang komitiba mo, pila man lang na yung pundo man, may imo ka dara resolution, may imo ka request da, subject for approval niya sa mayor sa ulihi. Action firing line. Amo na kung isa nga may magkandidato, gani nga magpaitinitin sugilanon nga perting promisa, dara may balon din mo kwaon ako magdaog kay mo kaysa legislative branch kaya na maserbisyo. Kung dikit ka guros mayor, gagbasi pamatian niya nga namin ang imo proposal, basi pa malang sundon, tiyan mo na kung nga naghambal man ng ibang councilor because they do believe nga kung anong ila proposal sa mayor, amo na sakdagon, kag ara under sa platform of government kag ginpreparar sa alkalde. Action firing line. Ay, sadya masika, Freddy ba? Di ang actually, gusto ko na mabatian, kasi hindi ko makita ang link bla. May-ari ko rin nakita, bago-ulang ko sa, pero ginatry ko pamatian, kay kuno wakasan ng krimen. Actually, kriminalidad, sa tuod lang, hindi mo na iya ma-zero ang isa ka lugar nga wagig krimen. Pinatyanay, sumo nga panimpol ang taob lang pinatyanay. Do hindi lang maintindihan niya. No, kadadlaw daw nagahibi ang isa ka lugar nga way krimen nga nagaluntad. O damo ya krimen nga galuntad sa isa ka lugar kapin pagin mga developing areas or LGUs. Action firing line. Tinugangan pagid sang Shabu, asos. Gatagring kag nagabagtik ang ulo sa mga taong maghigop at amo nang resulta makahimo sang krimen. Action firing line. Alas 8:09 na pero antes ng commercial break, blakatuan ko ng patrol. Ano nang tabo kay naman si Action Jan Diaz sa patrol i-check Action Hensley. Kay mayara isang shootout natabo nga linok panay. Tilon say gasakay sa salakyan. Ano yung natabo si ila tong kagadgad nila nga nagtiliruhay sila sa isa ka subdivision. Action firing line. Kay kung taga-dira sila sa lugar na ako gapati mo nga sigurado may mareklamo gina kag may nakakilala ko sinong involved to ma-report gina sa pulisya. Ti ano ba lang gintunaan sini? Ano ba lang nabaton diri nga report sa mga otoridad? Road rage bala o kung inang suya ay sa traffic ko kaya normally mo lang ginahalinan sa away sa dalanon mo. Ngayon na malalisay ka mo kay tindi kaya kasawa sa pangdala sang isa to ginkat niya ka kag daw nagtulukay kung masakit. May mga tao nga dahil hindi mo matulok kung nagamaniyo sa lakyan. Action firing line. Damo niya tao nga muna. Ti way pa may baluan, way pa may establish. Bala subong mayara na sa nag-report station 6. Nga nagtiliruhay ka mo. Damay lang kay way isang nasa labat. Action firing line. Okay, kung nasa labat na kundi mabutang sila sa TY. Action firing line. Plus ining mag-live-in ba? Mas milyon naman ang nakakuha sa ila. Yari ba na ho ang report komprehensibo kag-update kika niya sa patrol parte sining insidente. Ano ang natipon nga development? Patrol report. Sa Action Jan Diaz sa Patrol Action Jan, may gabi please kamin. Action Art Blanco sa gihapon ang kapulisan sa Bacolod City Police Station number 6 niangot siya ning motibo kag anong rason sa likod sang nagluntad nga shooting incident o shootout kay nasang udtog at agiti patong init kay medyo hindi magrugal umo natong kalangitan last 12 kay na dra sa area sang City Heights Subdivision Barangay Tacoling syudad sa Bacolod ining City Heights Subdivision para sa tama ka aksyon kung narigan sa may libertad pakadto ka man silingan nga area ala na sa tuo sa may stoplight dampe after sang bangga sa Bacolod City Police Station number 6. Actually, gina-identify man dali ni sa stop ang exact location gate. According sa iya, that time sa naglunta din yung shooting incident, wala masyado sang tao sa palibot Action Art. Ang nagpadanga nagidramang sa impormasyon sa kapulisan mo mismo ang mga concerned citizen nga naga-istad sa may palibot. So nagpatigayan sila sa actual investigation dito sa area. Ginusisa ang lugar, pag-abot to nila, may turnover na lang ining mga residente nga pulo tanan ka mga basiyo sang armas o kusang bala
sang kalibre 45 nga armas lutang. Sunod rin isto pang ila impormasyon nga nagabaton, may duha ka mga pribado nga salakyan, isa ka Ford Everest kag Toyota Vios. Blue ang sa Ford Everest, gray naman nga Toyota Vios ang sakay sang salakyan aksyon. O rabi ang gingamit nga salakyan sa ining nga mga persona nga involvado sa shootout. Magsiling ka shootout, of course, nagbinayluhanay sang lutang, nagbalusay abi action na art. Dara sa may dalanon, hindi sa sulod sang balay, kundi ara sulod sang ako sa dalanon mismo, and expected nga may mga sakay ining mga salakyan action art. As to kung pila kabilog, hindi ma-identify sang pulis, kay kung lantaw na to ni isa ka mga tagreklamo, for example, labi nga involvado sa mudiktong insidente, wala man sa nakabalangat sa reklamo sa station number 6. Susunod rin kay Stopa, bangko pag sila subong sa motibo sini, pero may mga plate number na sila nga nakuha. Kay may kopya sang CCTV nga ang isa abi ka lugar o karisada establishmento malapit sa lugar nga nakakuha na sang kopya diri. Ang station number 6, kagamuning ilang pagagamiton kay luyag nila ma-identify first ang tag-iya mismo sining mga salakyan agod ilam usoy ining investigasyon sa likod sining insidente. Bali ano ni action dyan, nagsugot tayo sila, kasundan na, way ma-establish pa? Why pa ma-establish kay tiyang sa CCTV footage is only the location sang pag-withdraw sang mga salakyan sa area as to kung paano gid ang inisyal nga mga natabo antes pa man ang pag-withdraw na sang lutang. Why pa action art sang may makadivulge kag makatag sa impormasyon sa station number 6 bisan digto mga residente sa lugar. Hindi man ma-identified kung salakyan Hindi man nila kilala ang mga sakay digto. Amo pa na subong ang panaligban diri sang station number 6, rason kun nga naging yo sila kung may ara man tayong bulbado kung na personal nga nakakita kay ina sa antes pa man natabo ang pagminayluhan ng isang lutang base makapalapit sa station number 6 agud man nga masulbar ining kaso o kung namin nagluntad ng shootout sa magtimbang nga bahin kung taon gani doon ito sa mga nagkarabilin o kung namin may mga dugo abi sa area kay wala man sila sa may nakitaan o kung abtan abi nga pilason. So wala subong sa confirmed nga injured o kung fatalities o kung casualties sa nagluntad sinidri nga shootout action art. Importante ma-establish ni siya kung bala nanong motibo nga nagtiruhay sila, kung bala kay kung politika na action dyan, this would elevate sa mangin status, alert status ang Bacolod kung amo na mo. Isa pa na, damo man sang maginalantaw diri sila, ang ilalagay ni importante action art ma-identify first bala kung paano gidigto ang natabo antes ang shootout. Kung may makatagtan sila sa informasyon, bala may nanaog sa salakyan, may nag-istoryahanay, or kung nagkinitanay, lang kinagsugatanay ang salakyan, kag digto diglayon, nagluntad ining pagpanglutanga. Hindi man na pwede nga maglabayanay, lang mo tulukay, kamundo sumang siling tiruay ta. Isa pa na. Oo, daw sa Texas na nagkatabo yung dito yung katanay tiruay dayon bla kag ay nasa mga pelikula lang galing amot ko tuod yung mga amo na sa Texas to ha. Lantaon na action art kay diri sa bay station number 6 galibog mga nungulo nila kung ano gid ang rason kung nagtiniruhay itong mga sakay sa duha ka mga salakyan. Kaya hindi lawlaw action dyan kaya kung magpulo na siya ka basiyo, botang balon hindi lang ni kay kung magbayluanay sila maglima kalupok siya paklima sa piyak hindi niya lawlahog ya. Oo. Botringon mahimo sinadrabi may mga kaupdanan pag niya ibahan na or madalom gid ang istorya sa likod sini action art. Din ganit na sa City Heights gid kay do kalawig na sa City Heights. Ano? Actually ang area kaina daw diri sa gid lapit sa may hindi diri sa Takuling na gid nga area action art. Okay. So pagwa ka to BCC Dampi, diri lang sa within the entire sa sulod blon kita mismo. Hindi ko gid madro kay kuno tolotong pagsulod. Pero ang City Heights na dala ka malabay sa may kunaling kasi hindi sige na ang iban ra galaktod bala pakadtutula po sa kwan sa may tadlong sa Station 6 daw laktura ni City Heights ung isa mo. Yes. Di mga balay ka dalagko na da. Di ang butan ng street pero sa sa tupong San Doña Juliana. Doña Juliana. Masulod Dampi. I see.
Although that's the information pero gina-confirm pa naton kay Galing tapos kati may bisan lusot-lusot pulis eh. gali way kabalo. Pero kung nakadtuan nila na ocular nila kag didto na pulot na kundi ma-determine kung ano ginang exact na location. Yes, no? Kay nakadasig lang to kay nag-ulan kabay. So wala na sila nakatinero sa area. Pero ipa-confirm ta na kay according diri sa ila balikan nilang lugar buwas matapos lang nila diri ang pila nila ka mga ginausisa pagid base sa area dito makabalik sila ang iban nga pag-abot nila kay area kay naabi sa area nga nakakita base makabalikan to nila sa makatal sa dugang impormasyon at least no makabuligid sa aton nga kapulisan sila nga investigasyon aksyon Nami na kay para maplastar kag kun sa uli kung mga pangayuan la bulig sa LTO mabalaan ko anong motibo kung bala election related incident ni kundi at least may basihan man ang Comelec no sa gagang sa security meeting nila bla. Yes, so puli nga hindi lang election related kay tikado kabudlay sa sitwasyon kung magamo sila. Na gani. Anyway, diri identified makadida. No, mo gina siguro kay kisubong medyo mainit-init gid ang lakat sa politika action art, no? Kabay pa hindi lang election related incident ni kag kung ano man yang ilinaway kung may inaway giman to tinirwa ito kabay pa mabalaan ni kag ma-determine no kag mabalaan kung bala may exemption ng pusil na to nga nagtirway sila may gunban subong. Isa pa gina lantaw diri sa aton nga mga kapulisan. Kay di kung sila dito sa area may pagkinabi sa may maghatag sa impormasyon kung nanaog ang mga involved or ara lang dito sulod sa salakyan action art sa nagbineluhanay na sang luthanga. Mayo ko lang istorya itong parte sa palahubog ng mauyon na tao nga ginangkat yung ingod balaya kay at ito ya klaro ito yung ipulukpan sa pusil tuod ya. Oo, isa pa ta. Bati ka na ilang obra sa kapangangkat sino isog tupad balay niya. Tapos pag sige sino isog dagwa mo pagwas tupad balay may bitbit ka pusil. Ga kinang pusil ya mo. Sige di mauyon siya kang isog siya mo. Ya ba ako papahugon mo abi pelok pa. Tingin palupok sang ingod balay kay no initigin ng ulo bla siya oh. Abi mo aksyon diyan paglupok kundi rin sumigabong ang pusil niya. Siling sang hugogo. Siling yabaw. Nami pusilya tunog ba? Tunog ba? Why na imbis to nga birahon basta sang ingod balaya, tumulog ang isa. Gani. Gindayaw ya mo niya ba? Nami pusilya tunog ba? Nami may edupol nami pusilya ning hining ba? Alam ko pusilya sunikson eh. Alam ko ba? Kabay pa mabala ni sang pulisa. No kay budlay na niya tiniruhay sila ila yung election time ran subong. Magandang bal ni Police Major Estopa hopefully ma-identify nila ang matutod nga motibo sa likod sa ning krimen aksyon ata. Yari si Police Major Leo Estopa sa interview. Tangged. Ano yung incident sa dyan? May kakagalo kung na sinutan ng mga parties. So kayo, now, wala pa may nakapag-vlog. Okay, so meaning duwa ka group ang involved, sir? Ano yung hindi na muna siya, nag-vlog sa night sila. Oo. Yan. Yung Fort Everett sa Rios nga color gray. Sa Labon. Okay. Pero may mga recoveries ka mo, sir? May na-recover. Ako na second turnover sa mga bystander sa states. Ang condition sa kalit sa 45 sa likod pala dyan. Okay. Mga pinakabilog, sir? Aksyon na at namatian si Police Major Leo Estopa ang hepe ng station number 6, no? Tibalaan ka na, kung tumod na ni kung sinong tagiya sa salakyan to para mapamangkot nga nagtiniruhay sila iya? Yes, i-identify kag i-follow up na tomorrow kung ba siya daw action art, no? Sa iban nga balita, tikay na, sa March 24 na rin nakagwa ang subject sang bypass operation sang CDEU nga si Gabriel Lienos, 40 anyos, nadakpan na naman sa kaina sa bypass operation dira sa may San Juan Street, Puro Candelaria, Barangay Sumag, Surad sang Bacolod. According kay Police Lieutenant Joven Mugato Action Art, ang ilan na di actually monitoring ang bako ari na naman, nagwa na naman ang balita nga abag din Sir Mugato sa sulod pa lang kuno ya ining si Lienos, ara pa lang sulod sang BJMP kung sang presuhan sa Takuling, naga-manage sa nisa kuno sang iyang negosyo sa pagbaligya sang illegal nga droga sa gwa. Kaya ang bali Sir Mugato, muna na hindi nila maduludakpan la,
kung sino giningiya nga ginadasugo nga ara sa gwa siya ari yabi nga sa gwa sa prisuhan nga mo ni nagapatayon sa negosyo nga sa gyapon nagakontrol aksyon at bisan para sa susulod sang prisuhan. Siya ang badri ni Mugato after sang March 24 sang 2016 ini sa nadakpan naka-apply siguro plea bargaining nagkagwa sang March 24 ginsigi-sige nila closely monitor. So, dito na-identify nila nga gali ang inabulig-bulig yun ay samtang ara sa sulod sa prisuhan. Amo ning nagabulig sa iya pagbaligay nga live-in partner nga si Geraldine Bawaan, 38 anyos, Action Art. Ako dito kay Mugato, confirm naman sa aton nga matodi ng report nila nga labaton intelligence report nila diri nga ginabasihan aksyon nga gasigi-sige galit pagkagwa mas dako na gid ang scope sini nimo ka mas damo na gini sa may na-identify nga nakilalaan nga pang iya makabulig sa negosyo aksyon amo to nga pag monitor nila dako nga supply sa nagala nga droga kaina ang na-recover nila makon mo mga 19 ka mga sachet sang suspected sabu more or less mga 78 grams ang kabugaton sini kagti ang market value nagadabot sa 530,000 sus 400 pesos sobra to nga sa milyon aksyon ang worth ng suspected sabu. Kina-check pa sa Sir Mugato after ginamatagan sa impormasang abigi pamangkot sa naton kung bala may-ari ini sa correction gyapon nga ining iya ginagusog sa gwa alin pagid gyapon sa ibang may areas nga ginasuspetsuhan aksyonatis ang badri ni Mugato ini pa nila ma-confirm subong kailang intelligence report dito lagi nakasandig nga ini siya halin sa sulod sang prisuhan samtang ara sa sulod sang prisuhan according diri kay Mugato nagasigi ang nga pagduso sa illegal nga droga pagwa sa prisuhan nagpadayon sa gyapon ini sa pagbaliga sang ginasuspetsuhan sa Shabu. Sila karon nga duha preso dira sa custodial facility sang station number 9 sa may barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Balik na gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kinagasiling sa tutaran nga maka-aksyon sa ikaman nga bahin sang Pinas, laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patrol Report! Salamat Action John Diaz. Bosin uman to yan nag-involve sa shootout man. Nagtiliruhay sila ilay. Hindi pa ma-determine galing kung ano gid ang nangin rason. Action firing line. Pero sigurado nga may ara gito pagbangigay or basi man nga may dugay na hindi pag-insindihan ay pwede man nga road rage o kung ang hindi pag-insindihan ay sa dalagan sa trapiko kabay patan hindi lang politika, no? Amo lang nang ginakabalakan ko kay politika na sus lain na yung istorya. Action firing line. Kaya mo ni subong nga may ara isang kumilik ganban. Mayo lang nga bulubit-bit isang pusil kang magpinalupok. Ilain ka nagtiruhay sila. Anong guwa sa to? Tiruhay wala iguay. Action firing line. Lapit-lapit sa program ni Paring Aladin Tiruhay wala iguay. Ay na ano man ang klase opisyong ila. Ginimo nila yung tisubong ginagalibog ulok pulis. Kaya may man siya nagpa-record. Bala may naiguan to wala. Na may nasakam dito kay tikon pulo ka ba siyo sa 45? Can you imagine, bla? Igoon ka sa bagol, sinakuya ka na magbangon, Action firing line. Pigaw hindi tanda magtiro kung mga muna pulo, way ginsang napilasan. Pero way kita ga-encourage yung magtiniruway, ba usus timing nyo pag hindi eleksyon? Action firing line. May gabidara kay Mighty Ilorde, Fred Ninia, Christopher Corsiga, Romel Riales, kag Perlina Palanog, si Tuto Tatan, sininga, wala sang city or municipality sa Pilipinas nga wala sang krimen tanan may aragid. Jerry T. Ayon, good evening, Action Art Monitor lang kami gapon sa Carlota. Salamat kay sinyo da. Nanay niya kuno sa barangay Nagasig pamati man. Salamat sa kay Nicanor Tikala kag Ev Lorito, ana sinuro kag Anjo Agravante mayong gabi man. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
one, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo. Jimmy Ragalio, Robelo Matalubos kag Nelson Insoy Santa Ana, Jesus Salazar Jr. kag Julie Pabiania. Salamat gid sa inyo kay Saijen CG Hiraldo kag Georgia Gargasiran, Ryan Burha, salamat man kag kay Jonalyn Ninial de Crepito. Natamiya ko no si Kit Macariola, Rio Ann Tongkwa Macariola, Karin Guzman, kag Cap Negro Galido, Eldritch Galido, Ma'am Richelle Marmito Galido, Roda Marmito. Salamat gida Reynald Halandra, monitor lang sa Hilado Street. Great lang no Halandra family. Salamat kay Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, no? Siling tutuatan dapat ang pulis alerto sa gunman. Action firing line. Kabay pa tani ano ining nagluntan nga shootout may katagan ini kung sinong involved kag ano gid ang reason sang insidente. Action firing line. Ay hindi ko gin may ngagaw ni si kay Councilor Dindo Ramos so kabalo ka parti bala sa ayuda, no, ining bulig financial sa mga driver fuel subsidy. Di kabay pa ni maplastar ang insakto balang ang program nga makalabot gid sa mo nga beneficiaryo. Action firing line. May programa mayo ang tinutuyo pero kung lain ang tupan sini kag hindi man legitimate nga mga beneficiary daw kabudlay man, no. Report ni Action Marlon no na unsami man parti sa Water Summit niya. Pabawasan ko lang ni Guro sa Action na hotline. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigulugan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. Action Firing Line. Ayos, way nagkutempo ho kay Mario Lim Jimenea. Siling niya dapat kung may checkpoint tanan na papunduhon. Ang natingalahan kulang, motor lang ang ginapapundo. Ang four wheels diretso kag nga ara daang may illegal kuno. Hindi man tanan ang four wheels siguro sir pati do ka unfair mo na doon nga motor ya. Do mo lang gid ang ginapadulog no. Ana siguro may gabidra sa imo mo man si Junaline Ninial de Crepito. Okay, ang iban na hindi ko malabutan, sorry gid ah.
karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Brian Moden. Ako naman Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio #1.